Mali paingit nga adlaw, abiyan kaga hinigugma. Salamat kay sino si bagong adlaw. Nga sa Gihapon maka panangitas pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Dili sa itong programa, ang Morning Devotion. Kahapon, nag-tool kita, nanungod sang dako nga kamaturan. Kaga nanungod sang broken-hearted. Ini nga nga itong text adri sa Galatians chapter 2, verse 20. A very common nga passage. Kagang pulong si Norsiling, "And I now live by faith in the Son of God, who loved me and gave His life for me." Kaya panggino umaga pagkamasang pulong, nga ito na patunahan, sige na dlaw, magapangamuyo kita. Langit noon kabla namon nga may salamat sa bagulat na dlaw, nga imo ginatagsamon ang dakong oportunidad nga makatuon kami sa pulong nimo. Ginoo, patawara kami sa mga paglapas sa mga masutubangan. Kaga ikaw Ginoo bukas sa mati pusuon kamapanahon na sa mga pamalandong kami sa mga pulong nimo sa sagingad lang. Tipigi Ginoo ang tatag sa ginamon kapdanan dili sa amon sa Pilipinas kaga subuman sa mga FW. Ikaw ginwati pa na may. Puni kami sa balagang Espiritu amay. Pagambaga sa amon sa adlaw. Apo na amon Kristo Jesus. Amen. Ang title sa aton nga mensahe sa singaga, Burnout. Kagi ka na bala nga daw hubas kagin, no? Nga daw kapoy kagin. Kaga halos nga wala kasang may-may mo. Si mo gulingon. Kisang samag sa ikaw daw tamaan, gid ko ah. Sino ba lang espesya sa aton nga nag-hiking? Kagi mo nga gingo ba ang role sang hiking? Kibila ka laban ng mag-hiking ta ato ginadala mga mag-an lang sa aton nga bag. Kaga kinalan, jutay lang gid. Hindi nga tuman ka damo kag bugat. Ago di ka mayawan. Isa sa nakadlaw sang tion sang hiking in Syria. Nagdala siya sang damo-damo gidaya nga unod siya nga bag. Kag halos din niya masarangan. And then wala siya kaprepare siya kog lingon physically. On the day sa ilang hiking, galalain si Rhea. Kag tutob nga pag-abot sang tapusan na sa ilang nga trip, 2 months siya kakapoy. Sila ni Rhea, do hindi na kuya kaya maglakat ah. Tungod nga kadamo siya dala, kaga kabugat sang dala niya. Burnout. Kung kaisa abyan, kagutot si Ginoo, a Christian life, kaysa to ka best Christians, we often, sometimes, find ourselves kangay sa experience ni Rhea. We are exhausted sa aton nga mga panglakatan, kag sa aton nga pangalagad sa Ginoo, sa aton kabuhi as the path of godliness. Kag sa aton nga paglakat puto sa Ginoo sa aton pagkabuhi, do damo ka sa maginalantaw, damo nga mga activity, damo nga mga ginatan nimo nga mga programa. And are we also making mistake of carrying too much and exercising our faith too little? Damo ta sa ginahimo nga pangkadgamay sa aton pagtuo. And we tend to do good things or either magabaton ta sa nami nga mga pagdayaw sa tao or mag-angkunta sang dako nga point from God or to cover up sang aton mga guilty consequences. But this is like adding unnecessary weight sa aton nga spiritual backpack. It will be long kag abot ang tion nga makapuyan kagid. And they're really good things. Nami ba na ang mga butang abyan? Like reading your Bible and thorns into your burden. No matter how hard we try,
ang aton makabugatan nga ginadala tuman kabugat kaghalusin aton masarangan. Good works will not gain God's forgiveness or approval. Jesus lived in perfect life, yet ginadala niya tanan nga makabugatan sang aton mga sala pagi sa iya nga paghatag siya kabuhi sa cross. Agod nga kita makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Only through Him, kay paagigid lamang kay Ginoong Hesus, paagigid lamang sa pagtuo ni mo kay Ginoong Hesus, amo ang maghatag sang kapatawaran sang aton mga sala, kay magbaton sang bugay sang Dios, sang kaayo sang Dios. And as we strive to live a godly life and overcome sa ato mga burnout, pagi sa ato na pag-exercise sa ato na pagtuo kay Jesus Christ. Remind yourself that Jesus has already done sang ato nga ultimate nga good work on your behalf. Nag-suffer siya para sa imo, nag-anto siya para sa imo, ginhimo niyang tanan, agud maangkon nimo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Now utod, meditate on the fact sang kamaturan sang pulong sang Dios, the gospel, ang mayong balita that Jesus was born sa kalibutan ini, kay naghala siya kabuhi sa cross, gilubong kag nabanhaw, kag siya naghatag sa aton sang kaluwasan. Abyan kamay pangatugutan naton nga ini magadala sa imo, kamaghimo sa imo sang maayo nga butang, kag madiskubrihan nimo ang kamatuoran sang kabuhi nimo nga yara sa Ginoo. That apart from God, wala ta sa sarang nimo abyan. And you'll discover that good works are delightful activities nga kun ini ginapangababaw kaya ang nagakontrol tanan kasi babaw sa tanan ang gitawa naton Christ-centered grateful heart. Nayara agad lamang na sentro sa kay Ginoong Hesus. As we close our message today, gusto ko lang maghatag si Mose yung pamangkot abiyan. Do I find myself seeking God's favor through my good works? Again, do I find myself seeking God's favor through my good works? Kabay pa biyan, ngayon mo na talupang doon sa mga buhi. Talupang doon sa mga buhi. It will remind us, ngayon ko nato talupang doon that yourself, that Jesus already done sa isa kadako nga bagay, ang paghatag sa kabuhi sa cross, agod ako kag ikaw, makaangkon sang kaluwasan. Abiyan, Paul said in Galatians chapter 2 verse 20, "And now I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me." Kabay pa biyan si adlaw. Nga pagkatapos imo batian ang ini nga dinalan sang pulong sa Ginoo, maghatag si mo sang pagtulupangod kay kilalahon nimo si Jesus nga imo Dios nga personal nga maluluwas. Palapit ka siya biyan. Kaya sila ni mo, simugling o singaga, Ginoo, salamat sa pulong ni mo nga nagapanumdom sa akon. Sang imo mga sacrifices, sang imo nga pagluwas sa akon. Ginakilala na ako, gulingon ako makasala. Patawar ako sa masalanan. Ginatuhan ako ni kao nga akong Diyos kag personal nga maluluwas. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, gabay pa. Abyan, himuwa na desisyon sa sigin niya lang. Madamo yung salamat sa iyo pabigo po sa ito pagpamalandong sang pulong sa Ginoo sa sigin nga ga. Kaga padagya po ko nagapangayo sa iyo bulig abyan. Bulig ko abyan. Sa pagpalapnag sa banghilyo sang pulong sa Ginoo, pagis pag-share sa iyo programa sa iyo mga abyan. Agod sila man. Makatuon ka makibalo sang pulong sa Ginoo. Madamo salamat. Ini mo abyan, kagalaga si Ginoo Pastor Johnny Nesling. Ang Ginoo
magapakamay si mo sa sige adlaw.